Ang pagbusong sa isa ka iloy dapat ginapreparahan financially. Dapat preparado ang mag-asawa kag naintindihan ini sa Riverside Medical Center. Gani may ginatawag nga pay-light scheme ang ospital. Pwede mo maamat-amatan bayad nga daan ang ospital samtang nagabusong ka pa lang. Para pag-abot sa adlaw sang delivery, mag-ana lang ukon, stress-free na ang mag-asawa. Actually, Sir Mig, dako gid ang iya advantage. Ang importansya, especially sa mga bag-o pa lang bala nga married, nga bag-o nga first baby nila. So, one of that nga gina-concern nila is ang stress financially. Yes, kaya dapat kung kabusong ka, ginapreparahan mo na siya. Halin sa sugod sa isa ka bulan up to nga magbata siya. Nag-create ang Riverside Hospital kag ang ubigay ni department sang ini nga program to help ang aton nga future mommies to be nga makasave sila. Dok baga do savings ni nila installment plan namon wherein nga pag-enroll nila pwede sila ka-down 1,500 until such time nga makomplete na nila ang gina-required nga unod sang package. Ara sa gihapon ng ilang package nga sa 16,000 pesos, baka normal delivery ng isa ka iloy sa Riverside. Kag sa 19,000 pesos naman para sa cesarean delivery. Pwede ini mahulog-hulugan para hindi bugat. Mayara man kami bag-o nga dugay na namon nga ano gali promo ang aton paylight. Ang paylight nga ginatawag bali mabayad ka installment. So ang una mong obrahon makadto ka sa reproductive health, enroll ka to sa amon kay Juby ang amon nga staff. Tapos after sina makadto ka dason sa cashier dason daily or monthly or kada pila ka magbayad hasta ma-pay out mo. Pero hindi lang financially dapat ginapreparahan ng pagbata. Dapat ginahandaan kag ginasigurado nga healthy si baby kag si mommy kag mahimo lang ini kung nagapa-prenatal ang isa ka iloy nga nagabusong. When you say prenatal, amo na siyang ginahambalta nga mapakonsulta ka, i-check hindi lang ang mother kundi ang baby man. Prenatal ang ginatawag nga ginamonitor ang growth ni baby as well ang well-being sang isa ka nanay. Importante nga hindi lang ang bata or ang nanay ang gina-take care, dapat duwagid sila. Kaya isa lang sila ka as a person, as of now, kung gabusong, ang baby, ang ga-take care, ang mother, ang gahatag nutrients. So, ang aton prenatal, damo na siya importance nga mga benefit bala nga importante gid nga agad dapat ka pa prenatal ang nanay. Una, para ma-monitor ang growth ni baby, kung healthy ang baby, kung may mga problema, ma-address as early as possible. Example, if may diabetes or high blood, at least ma-control para ang well-being ni baby kung mag-deliver healthy aton baby. Kag sa pagpa-prenatal, may aras ang schedule na ginasunod sa Riverside. Ang aton nga schedule for sa Reproductive Health Center, located na siya sa ground floor. Near na siya sa aton one-stop shop nga building. From Monday up to Friday, we have 9 a.m. up to 3 p.m. Pero sa sini, gin-revise na sang aton mga resident kag ang aton obigay ni department ang ila scheduling. Bali pertaining into prenatal check-up kagay ni cases. So kung magpa-prenatal sa kung sinong nagabusong, bali Monday, Wednesday, Friday, 9 a.m. to 3 p.m. Tapos we have gynae cases kung diin may mga pap smear kita, nga wala naman nagabusong, pwede man sila kapakonsulta Tuesday kag Thursday, 9 a.m. kag 3 p.m. For more inquiries sa packages sa Riverside, magtawag lang sa number sa inyong screen.